Mga puso, tatlo naman ka mga motorbangka nagkapan sa baybayon nga sakop San Carlos City kag Sagay City, Negros Occidental. 55 ka mga pasahero kag crew na rescue. Yaring balita nga itong gintutukan. Bangon sa hinali nga paglaing sang tiyempo ang sa pagdako sang balod. Tatlo ka mga motorbangka ang nagkapan kahapon sa Negros Occidental. Alas 2 ang hapon, 10 ka pasahero kag crew ang gin-rescue matapos nagkapan ang ginasakyan nila nga motorbangka sa baybayon sang San Carlos City. Definitely, wala agad man sir ng serious injuries and neither casualty, but we are looking to finish the investigation for appropriate charges if ever. Sa reports ng Task Force Bantay Dagat, kag lokal nga rescue unit, manugdong ka ng motorbangka sa ginhampak sa dako nga balod. Gindala sa ospital ang 68 anyos sa tigulang matapos nagsaka ang blood pressure. Bangon sa natabo, temporaryo ginpaunta sa LGU ang biyahe padulong si Paway Island. Kahapon man sa na-rescue ang 45 nga mga persona, sakay ang duha ka motorbangka nga nagkapan sa kadagatan nga sakop sa Sagay City. Nahibaluan nga motorcycle riders ang sakay sang nasabit nga motorbangka ang nag-outing sa Molokabok Island. Bangon sa mabasog ng balod, nagguba ang katig sang sakayan. Mamukabok lang kami tanim overnight. Galing kalmang dagat, ang butong malamon nga. Nagdayon ka ba pala? Nagdayon na lang, pag-abot sa tunga-tunga mo to, nagulpin na nagtong baloy. Late that night, 14 remaining stranded individuals along the sandbar near in Molokabok area were rescued and subsequently transported to Sagay. So, based on our initial information, there were several boats who managed to transport passengers from the mainland going to Molokabok. Liwat kay ginpanugyanan sa otoridad ang mga nagabiyahe sang motorbangka nga magaringmat kung malain ang tiyempo kag siguraduhon nga may permiso gikan sa PCG antes magbiyahe. Opo, kay Reynald Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.